Dayon nagkadto sila sa lugar nga gintawag Getsemani. Pag-abot nila didto, nagsiling si Jesus sa iya mga sumulunod, "Magpungko kamo diri samtang nagapangamuyo ako." Gindalan niya sila ni Pedro, Santiago, kag Juan sa uluonhan. Nagpangalisod gid si Jesus. "Daw sa mapatay ako sa kalisod, pabilin kamo diri kag magpulaw." Dayon nagkadto pagid siya sa uluonhan. Nagluhod siya kag nagpangamuyo nga kung mahimo ipaiway lang ang pag-antos nga iya ginatubang. Nagpangamuyo siya, "Amay, ang tanan nga butang mahimo mo. Gani ilikaw mo ini nga pag-antos nga nag-abot sa akon. Pero hindi ang akon luyag ang dapat matuman kundi ang imo." Pabalik niya sa iya 3 ka sumulunod, naabtan niya sila nga nagakatulog. Nagsiling siya kay Pedro, "Simon, nagakatulog ka bala? Hindi ka bala makapulaw bisan isa lang ka oras? Magpulaw kamo kag magpangamuyo nga hindi kamo madaog sang pagsulay. Luyag sang inyo espiritu nga maghimo sang husto ug galing maluya ang inyo lawas."